Mayong hapon, Negros. Inen DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Din nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 31 ka barangay nagapabilin nga apektado sa pagbaha sa Bacolod. May dalan man sa Bago City nga hindi malabyan bangod sang baha. 19 sa 20 ka mga LGU sa idalom sang DepEd Negros Occidental nagsuspend sang klase sa class opening. Pagpangawat sang cellphone sa isa ka baligyan sang cake nakuhaan sang CCTV. Bagyo sagwa sang PAR nagabaskog samtang nagapalapit sa Pilipinas. Kag sa good vibes, 20 anyos nga Iloy nagbunag sang lapsag samtang ginapatigayon ng rescue operation sa mga nabahaan. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, bagyo sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang nagakusog samtang nagapalapit sa Pilipinas. Bagyo nga Goreng ginapaabot nga magagwa naman sa PAR sa Huwebes. May duwa ka mga bagyo nga gina-monitor ang Pag-asa. Si Goreng nga yara susulod sang PAR kag ang nagapasulod nga bagyo nga si Hana sagwa sang PAR. As of 10 a.m. ang tropical storm nga si Haikwe nga yara pa sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang yara sa 1,660 km east sang Northern Luzon nga may kapabaskugon nga 75 km per hour kag pagmadlos nga 90 km per hour. Ginapaabot nga magasulod ini sa PAR sa buwas sa aga. Pagsulod sa PAR pagkatawgon ini nga bagyo Hana kag magatinera susulod sang PAR tubtob Biyernes nga adlaw. Sa Biyernes man mabatyagaan ang peak ni Hana nga magadalas ang pag-ulan sa sulod sang 5 ka adlaw. Ginalantaw nga wala ini sang direkta nga epekto sa Pilipinas o galing pabaskugon naman sini ang southwest monsoon o kunang hangin habagat gani subugod buwas. Padayon nga maka-eksperyensya sang monsoon rain sang Western Visayas. Samtang as of 10 a.m. ang mata sang bagyo Goreng ara na sa 180 km east ng Apare, Cagayan. May kabaskugon ini sa gihapon nga 155 km per hour kag pagmadlos nga 190 km per hour. Naghuyang na ini. Gani wala na ini gin-classify bilang isa ka super typhoon. May mga area sa gihapon sa Northern Luzon nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1, 2 kag 3. Ang southwest monsoon nga ginpabaskog ni Goreng nagadala sang monsoon rain sa Central Luzon, Southern Luzon kag Visayas nga among nagadalaman subong sang ulan diri sa Negros. Buwas sa gabi kun Huwebes sang aga, ginapaabot nga magagwa na ini sa PAR. Sa number 9, mga kalampay nagdagsa sa baybay sang banwa sang Tuboso. Makita sa ginpakigbahin nga litrato ni Reynaldo de la Noche Jr. nga madamo sa mga residente sang nasambit nga banwa ang nagpanguwa sang kalampay apisan nga naglain ang panahon. Pila sa ilan ng mansig dala sang balde kag kabo agod manakop sang kalampay sa baybay. Para sa mga residente, dako na nga bulig ang pagdagsa sa mga kalampay nga ilang ginakabig nga grasya. Iban sa ila ang nabaligya man sang ilang harvest. Sa number 8, isa ka lalaki nga ginaligar kawatan na dakpan sang matrap sa iyaging kawatan nga building. Nadakpan ang isa ka 24 anyos nga kawatan matapos nga natrap sa iyaging sulod nga department store sa San Carlos City. Wala na madala pa ni Ariel Baring ang mga ginaligar kinawatan nga cellphone kagiban pa nga gadgets matapos nga matrap sa iyaging sulod nga department store sa Escarmona Street sa Barangay 3. Sandig sa inisyal nga investigasyon sang San Carlos City Police, una nga ginransak sang kawatan ng isa ka baligyaan sang cellphone agod makasulod sa department store. Sandig sa record sang kapulisan, nakaagi na bilanggo ang 24 anyos nga suspect bangod man sang kaso nga pagpangawat. Padayon pa karon ang inventory sa mga items nga na-recover sa iya. Sa number 7, dakop man sa CCTV ang pagpangawat sang cellphone sa isa ka lalaki sa baligyan sang cake sa Tabuklang sa Bacolod City Government Center. Sa post ng Purple Cake Bacolod, ginpahibalo sini ang ilang mga customer nga hindi matawga ng ilang contact number matapos sila ang ginsulod sa kawatan kahapon nga adlaw.
Sa CCTV video, makita ang ini nga lalaki nga naka-jacket nga nagsulod sa store kag nagpakuno-kuno nga mabakal sang cake. Sa una, nag-attempt nga ginhulog niya ang papel para makakuha sang oportunidad nga makuha ang cellphone sa desk sang cashier. Naglantaw-lantaw pa siya sa mga cake sa chiller antes nga nagbalik sa cashier desk. May ginkuha lang sa makadali ang cashier kag nakakuha sang oportunidad ang among lalaki nga kuhaon man ang cellphone kag wala na may ginbakal pa kag nagrekta siya gwa sa portahan. Sa mga nakakilala sa mga lalaki, nagapanawagan ang management sang store nga mahimo makig-angot lang sa ila nga Facebook page nga Purple Cake Bacolod sa tuyo nga madakpan ang mga suspect. Sa number 6, syudad sa Bacolod handa nga maghatag sang bulig pinansyal para may masayluhan na nga opisina ang Comelec Bacolod nga liwat naman niya ginbaha. Bisan ang opisina sang Comelec Bacolod sa Bay Center ang wala man makaluwas sa baha sa pagbunok sang ulan humalin sa nagligad nga weekend. Nalabot man sang tubig baha ang mga lamesa kagiban pa nga mga office equipment. Natabuan nga sa mall ginpatuman sang Comelec ang filing sang Certificate of Candidacy para sa mga magakandidato sa barangay Cagaskay elections. Suno kay Comelec Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Canya, ila pa iga-assess kung may mga importante nga mga dokumento nga naapektuhan sang baha. Ginsiling naman ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu nga ginaplano sang syudad nga masaylo ang opisina sang Comelec sa Bacolod City Government Center sa tion nga matukod na ang ginaplano man nga legislative building. Handa man ang syudad nga maghatag sang bulig pinansyal kung may lugar na nga makita ang Comelec para temporaryo nga masayluhan. At the same time, si Mayor Albi is very persistent magpangita mula sa mga duta sa national government, mga Republic of the Philippines na title, kay pili naman na mapabutangan mga building para man sila. Pero that takes time na proseso. Pero kung very urgent gitang situation, nagpabala man sa si Mayor Albi nga makapangita sila lugar, man-list out ng hindi man kabulig ang situation. Ba't sila mangita sa isang space? Oo, isa pa rin kami mas makakita ng mga ideal space para at least mabalaan ta kung tulaan. Plus yung manegosyate para kag ng kuntilang assistance masang city man. Sa number 5, pader nga nagabalabag sa drainage ang ginguba sang mga residente bangod 3 na kaadlaw nga wala nagatahaw ang tubig baha sa ilang nga lugar. May 3 na kaadlaw nga wala magtahaw ang tubig baha sa Purok Roadside sa Barangay Tangob. Apektado diri ang may 300 ka mga pamilya. Gani kainas ang aga ginuusisa sa mga residente kung nga mahinay ang pagtahaw sang baha nga nagasulod sa ila balay. Tubtob nga ila napatod ang pader nga nagatabon malapit sa inlet sang drainage. Wala pa mapatod kung sinong nagpatukod sang pader. Pero giliyon niya ginbungkag ini sang pila ka mga kalalakinan. Ang pader ang napahamtang sa tunga sa isa ka upper tel kag pribado nga compound. Ginpalabot na sa mga residente nga mga insidente sa barangay. Nagalaom sila nga mabuligan sila kag masolusyonan man ang pagbaha sa lugar, ilabi na nga apektado ang ilang matag-adlaw nga hilikoton kag negosyo. Sa number 4, balay sing isa ka traffic enforcer sa Bacolod ang ginanod sang baha sa Barangay 14. Natabuan nga nagakatulog pa ang iya apo nga gindala anod sang makusog nga tubig baha. Nagahampang lang sang ML ang traffic enforcer nga si Rogelio Hipana sang mabatian ang pagrinagamak sang iya balay sa kilid sang sapa sa Purok Rizal sa Barangay 14 kagabi. Wala siya magdumdum nga ginanod na gali ang porsyon sang iya balay nga iya ginhimo nga baligyaan. Na murag-muragan pang bilog nga pamilya sang madala sa naanod nga tiyangge ang iya 19 anyos nga apo nga criminology student. Suno kay Hipana, nakaluwas ang iya apo nga nakalangoy pakadto sa kilid sang sapa. Pero nag-angkon siya sa mga pilas sa lawas. Wala naman masalbar sang pamilya ang pila nila ka mga pagkabutang, kasubong sang TV, refrigerator, kag pati na ang bag-o nila panindahan nga inugbaligya sa tiyangge. Mga tilgo nga daan, kat iniilo ko pagpanao ko mo. Oo. Ginuwat mo lang ako. Nga mag-kuhan, kaya siyempre, apo ko na nga kuhan, para may hagaw lang ba? Kung bisan sir nga na igo na kamo sang ba, nag-duty kaya Japo, no? Oo. Sa serbisyo na. Oo, natural, kaya siyempre daw kaya pa man.
Serbisyo lang tanay. Sa number 3, masobra sa 36,000 ka mga individual ang apektado tugas ang malain nga panahon sa 12 ka mga LGU sa probinsya. Ginpaidalom naman sa blue alert status ang Negros Occidental bangod sang southwest monsoon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag Bacolod ang mag-eksperyensya sang occasional rains tugas ang southwest monsoon base sa forecast ng Pag-asa. Sa August 29 nga report sang Provincial Disaster Management Program Division, 7,024 ang yara sa evacuation centers. May 30 naman ka mga damaged houses ang ginreport. May ginreport man nga landslide sa Ilihan sa Bago City. Pero wala naman sa may ginreport nga apektado nga populasyon. May landslide man nga gin-report sa barangay Kumaliskis kag barangay Bunga sa Don Salvador, Benedicto. As of 11 a.m., padayon ng clearing operation suno sa PDMPD. Samtang 1.1 million pesos naman ang ginreport nga halit nga natugas ang malain nga panahon sa kasapatan base sa partial report nga nasubmit. 26 tanan ka mga local government unit ang nagdeklara na sang suspension sang classes. 19 naman kay LGU ang nagsuspend sang trabaho sa government offices. Samtang ginpaidalom na sa blue alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction Management. Samtang ginpaidalom na sa blue alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sandigman sa mando ng ginpagwa ni Acting Governor Jeffrey Ferrer. Sa number 2, 19 sa 20 ka mga local government units sa idalom sang DepEd Negros Occidental Division ang nagdeklara na sang suspension of classes sa una nga adlaw nga liwat nga pagbukas sang klase. Suno kay Ian Arnold Arnay, sang spokesperson sang DepEd Negros Occidental Division, ang banwa lamang sang Tuboso ang nadayon sa face-to-face classes subong nga adlaw. Pero sa 25 ka eskwelahan sa Banwa, 19 ang nagsuspend ban sang face-to-face classes. Suno kay Arnaiz, bangod nga una nga adlaw sang kuntani pagbukas ang klase, hindi pa man makapatigayon sang online o kon modular class bilang alternative sa ginpaiway nga face-to-face classes. Bangod sang malain nga panahon, ang mga local chief executives sang natungdan nga mga banwa kag syudad ang nagdeclare sang class suspension. Ang banwa sang Pulupandan ang nagdeklara naman sang class suspension tubtob Agosto 31 suno man kay Arnaiz. Ang tanan nga banwa sa probinsya kag Talisay City ang sakop sang DepEd Negros Occidental Division. Hindi man mapatod pa ni Arnaiz kung ini ang nahauna nga tion nga natabo nga nasuspend ang klase sa mismo first day sang class opening. Kung may rainfall, warning, especially orange and red, automatic na with even without the mayor's declaration. Pero kung wala sila sang warning, pero ganyan situation nila would require for suspension, the mayor ang may discretion. However, kung ang school is isolated at wala declaration si mayor o man rainfall warning, the school head can also decide on it basta ma-inform ng sila. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Sa ikaduwa na nga adlaw sang sige-sige nga pagbunok sang ulan dala sang habagat, may mga lugar sa gihapon nga ginbaha sa Bacolod. Pati sa Bago City, may dalan nga temporaryo nga hindi malabyan bangod sang baha. May report si Romeo Subaldo. Las 7 sang aga, ini ang sitwasyon sa Circumferential Road pakato sa Barangay Banago sa Bacolod City. Truck na lang gid ang nagapangisog nga maglabay sa ginabaha nga dalan. Ang mga tao, mansig-mansig lakat kaya ang mga tricycle nagapang-indi na nga maglabay diri kami nagakapatsan. Ang mga nagadala sa motor, naga-surrender pagkakita sa nagalapit na lang sa hawak ang kadalumon sa tubig. Sa punta lalong pagid. Ana bola niya ho. Ang ini nga mga kalakinan, pakadto sa trabaho. May mga motor sila pero ginbili na lang nila sa piyak na side sang dalan kay hindi na sila luyag pa nga irisgo tabok sa baha. Dalom ka tama, sir? Di na sa tubig? Pakadubak mo sobra? Oo, makadubak kami.
Ang? Magka-motor ka mo tapat. Hindi kita kaya bisa motor. Ang? Ang ini nga lalaki nakatabok pa pero napatsan sang motor sa tunga-tunga. Ha? Di na ang tubig kasta? Tiyang imo motor patay? Patay. Tiguyod na lang. Kagabi, maging pang rescue nga mga pumuluyo ang Amity Volunteer Fire Brigade sa Banago bangod man sa pagsaka sa tubig baha. Sa may Lacson Street, pagpanaog sa flyover, may pagsaka man sa tubig kung masami ang inila nga bangko ang ginabaha. Nagsaka man ng tubig sa tabok sini nga mga building. Nagahinay-hinay lang ang mga salakyan para hindi mapatsan. May mga nagakalukos sang delargo kag nagaubas ang sapatos, preparasyon sa pag-ubog sa baha. Pero ang ini nga lalaki nga empleyado sang baligyan sang furniture, masako ang pagpanghawan sang manhole. May nakuha siya nga mga bato kag semento nga amo ang nagatabon sa buho. Nakita niya nga amat-amat nga nasaka ang tubig, kani siya mismo nangita pa maagi nga makabulig ganhagan sa pagsaka sa tubig sa guwa sang ilang nga building. Purna natabunan? Natabunan sang? Bato, siminto nga mga buwak-buwak pa. Ikaw na nagawan? Oo, mga nani o? Di ka kaubra dira oh? Kung dili sabon. Aga ba sumulod sa inyo, hindi ka? Ikaw na nagawan? Oo, di ba na ko? Taas ang tubig ba? Sa guwa sang Robinson's Place, Bacolod, makita pa ang nagkalasang at nga mga basura sa baral, patimaan nga nagtaas ang tubig sang kagabi. May ginadyo sa tupad sang mall ang Bureau of Fire Protection nga mga pumuluyo bangod man sa pagsaka sang tubig. Sa may flyover sa may dalan Magsaysay, hindi na mo sinakadalom ang tubig baha kaina. Bisan sa may Manville, wala na sang baha. Pero sa may Purok Habang Buhay sa Barangay Pahanukoy, naglabot sa liog ang baha sa kagabi. Gani gikinahanglan pa sang Chamber Volunteer Fire Brigade na ipangkarga ang mga ginrescue nga mga pumuluyo. Sa may highway antes ang Taytay sang Sumag, madalom sa gihapon ang tubig, pero mas madalom ang baha sang kahapon. Mga dalagko lang ang mga salakyan na nagapangisog nga magtabok sa baha. Mabaskog sa gihapon ang daludo sang tubig sa may Sumag River. May pump boat gani nga ulo na lang ang kitaon kay naglugdang na ang lawas. Ang esplanade sa kilid sang suba may porsyon nga natiphag. Amat-amat, no? May wala man tao. May litik na nga ano. May ginitik na nga daan. Tapos, Di ka abab ng tubig. mga oras? Sa hapon. Kailan wala tao? Ang tamo-tao na yun, sigurado, delikado na yung ulan. Wala na nabigit yung dog iya. Ginbutangan sang yellow line para hindi pagtiniran sang tao kag naghalo na ang idalom. Suno sa mga residente, mga alas 4 sang hapon sang natiphag inibangod mayara na nga daan sang crack. Bago City naman, sa may highway sang Barangay Sampinit malapit sa ospital, makita sa video ni Ay Parkon Lim nga nagdalom ang tubig. Dalagko lang ang mga salakyan ang makatabok. May ginreport man nga pagbaha sa dalan mismo sa Valladolid kag San Enrique. Sa record sa Bacolod DRRMO, masobra sa 7,000 ka mga pumuluyo sang syudad ang apektado sa baha. Kag masobra sa 5,000 ka individual ay nag-evacuate. Kag sa Good Vibes, isa ka 20 anyos nga iloy nga naipit sa baha ang nabuligan nga makabunag sang lapsag sa mga bumbero sa tunga man sang masako nga rescue operation sa mga nabaan sa Barangay Pahanukoy. Yari ang report. Humalin sang weekend nangin masako ang mga rescuers. Ilabi na ang katapo sang Bureau of Fire Protection Pahanukoy Substation sa ginpatigayon nga evacuation operation sa mga residente nga apektado sang pagbaha. Sunday Fire Officer 1 Ed Cesar Caliejas kag Fire Officer 1 Francisco Tundukan bago man lang nakapiyong-piyong matapos ang masako nga rescue operation sang nangayo sang bulig. Ang pila ka mga barangay health workers agod nga madala sa ospital ang 20 anyos nga babae nga nagabusong. Suno sa BHW nga si Lily Taklugon, nagasakay sa tricycle ang pasyente nga pakadto kuntani sa ospital. Ugaling bangod na ipit sa baha, temporaryo sila gindala sa mga rescuers sa evacuation center agod madala sang ambulansya pa ospital. Wala na sa kunog dali na sa gindala. Dala sa iya nga partner. Kay hindi sila katabok sa Kay Garbinaha. Sa ulihi na hindi na sa tinuro magwanta, nadaan na siya na gano'n.
Gin sa tapan niyo siya do stretcher. Oo, ano kami din pa, ano sa naman sa may Manisa. Tapos sa ara ang fire, siya kung ano nga nagkasakit na siya ng Siya nagpalipor. Istorya naman ni Callejas, natabuan man nga yara sa rescue operation ang isa sa ilang mga fire truck amo nga nagbulig sila sa Iloy para hilway ini nga makabunag sang lapsag. Mag-focus lang ito sir nga makabulig. Somehow pagkagawa sa bata, medyo gamay gid ang bata kay ang ating nga mother according sa pag-interview namon kag sang DHW wag sa nagpa-monitor sa ilang barangay daw sa prenatal. Si Callejas, isa man ka nursing graduate, kag medtech naman ang natapos ni Tundukan pero lunsay first time nila nga ginpangunahan ang pagbata sang Iloy nga yara sa emerhensya. Sir, ang ako nang makabulig na ko kay Sir Ed nga matimbangan naman sa. Pero ang unahan gid sa pagpabata, wala ko pa na ma-experience sa first time naman. Anong feeling to sir? Anong nabatsagan mo sa time? Oo, yun naman sir, do natural naman kay do common naman naman yung ginaobra ang amo na magbulig naman. Nabunag sang Iloy nga taga Iloilo ang isa ka lapsag nga babayi. Silang giliyon man nga ginsakay sang katapo sang sifag pahanukoy sa ambulansya pakadto na sa ospital. Para sa mga bombero, halos normal lang sa ila ang magbulig sa ila pareho pero ang makabulig para sa mag-Iloy nga yara sa emerhensya isa ka eksperyensya nga ila ginakalipay kag indi malipatan. Kagamuyad to napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtugwas, mayong hapon.